Nadugangan pang bulawan nga medalya nga natipon sang Pilipinas sa padayon ng Southeast Asian Games sa Thailand. Duha ka mga atleta sa athletics, men and women, 800 meters. Ang nakabulsa sa medalya ini mosanday Saint Laurent sa men's 800 meters nga nagtapos sa oras nga 1 minute and 48 seconds kaginsundan si Joshua Robert Atkinson sang Thailand nga nakakuha naman sang silver kag si Fazri Wan sa harisang Malaysia nga nakakuha sang bronze. Sa women's 800 meter naman nakuha ni Naomi Cesar ang bulawan nga medalya. Sa mga event, bronze medalist naman si Bernalyn Bijoy. Sa aton nga medal tally, ang Thailand sa gihapon na nagapanguna nga mayara sang 145 gold, 87 silver kag 60 bronze. Ang Indonesia nagpangaduwa nga may 52 gold, 65 silver kag 64 bronze. Ginasunod ini sa Vietnam nga may 40 gold, 47 silver kag 70 bronze. Singapore 34 gold, 32 silver, 39 bronze. Malaysia 26 gold, 28 silver kag 80 bronze. Pilipinas ikanom nga pwesto may 25 gold, 38 silver kag 79 bronze. Ang Myanmar may 3 gold, 17 silver kag 22 bronze. Ang Lao may 2 gold, 6 silver kag 16 bronze. Brunei Darussalam may 1 gold, 3 silver kag 4 bronze. Samtang ang Timor-Leste mayara sang 2 ka bronze medal. Sa liwat, wala na diri na lakip ang Cambodia sa medal tally bangod. Una ini nga nag-withdraw sa tournament. May kangtanan sa tensyon sa border sini sa Thailand.